Mga puso, price freeze naman sa balayran sang kuryente, ginaduso ni Bacolod City Mayor Albee Benitez sa DOE kung Department of Energy. Mga LGU sa Negros Occidental nga nagdeklara state of calamity, tuga sang El Niño maging prayoridad. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala untat ang pagpanghakroy sang siningang mga Bacolenyo matapos nagdoble o kung nagtriple pa ang bill sa kuryente. Ini matapos masobra 3 pesos ang ginsaka sa per kilowatt hour sang Seneco nga nahimo na masobra 15 pesos. Abe, hashtag bill reveal. Ang manugisa nga si Veronica sang Punta Taytay. Ang bulanan nga balayran nahimo na 3,800. Ang feeling ko, wala ka naman i-feel. Ang iningayloy gikan barangay Pahanukoy. Wala pa sang bill nga nakaptan apang ginakulbaan na sa madangatan. 10,000. Kaya ginreading ko na doon mga dira na mga 10,000. Aircon everyday. Hindi ka na mag-aircon ng house. Ay, init bala. Ang ining empleyado sa Bacolod City LGU, tuyo pa nga ibabasa ni watang ilang kontador sa barangay Handumanan, bangod wala nakapangaman sa balayran nga nagalala pa. Hindi ka na gani ka sarang magbayad kaysa sa tag 3,000, 2,800. Pagkatapos subong 8,000, di na laging ko ang bill namon naton. Ining rason, nga ginaduso ni Bacolod City Mayor Albee Benitez ang price freeze sa sukot sa kuryente. Ginapaabot sining sabat sa Department of Energy sa proposisyon. Tang ako nabalaan, no, ang WSM, ang spot market, there is really a provision where they can put a cap sa atong spot market because this is where all uncontracted power is ginabaligya nila na sa open market. Maluwas sa mga konsumidor sa Seneco, ginaduso man sini nga palaparon sa Negros Occidental ang price freeze, ilabi na sa mga LGU nga nagdeklara state of calamity tugas ang dry spell kag El Niño phenomenon. May 10, sa nagpasakas ang sukot ang Negros Occidental Electric Cooperative. Gikan 14, malapit 18 pesos ang per kilowatt hours of franchise area sini sa Southern Negros Occidental. Isa man kay Electric Summit ang plano ipatigayon sa Bacolod City LGU pod ang mga National Government Agency. Opo, Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.